Sa number 7, City Veterinary Office nagapanumdum sa mga pet owners nga libre ang ginapatigan nga kapon kag vaccination sang syudad. Handa ang pamunuan sa Bacolod City Veterinary Office nga magpatuman sang investigasyon sa alegasyon sa isa ka pet owner sa Barangay Mansilingan nga nag-alegar ginsukot sa isa sa mga staff makaligad nga nagpabakuna sang iya nga ido. Ginpahayag ni Assistant City Veterinarian Dr. Jack Cabugwason, wala nila ginatolerar ang pagsukot o kung pagpangayo sang bayad kabaylo sang ginapatuman nga massive anti-rabies campaign sa mga barangay sa Bacolod. Nagpahanumdum ang City Veterinary Office nga libre ang kapon kag ang pagpabakuna sang anti-rabies sa mga hinuktanan nga ido kag kuring sa syudad. Dungan sa kampanya sa City Vet ang pagpangsikop sa mga layaw nga ido sa mga dalanon. Target man nila nga mabakunahan kag makapon ang hindi magdubo sa 10,000 ka mga layaw nga hinuktanan. Pumalin sa Enero 1, may 67 na ka mga layaw nga ido nga nasikop kag karon nagapabilin sa City Pound sa Barangay 35.